Paano mo bala mapabutsag ang imong ibubuton kung ang ginpreparahan ninyo nga kasal? Kay pila na lang ka oras, kalasto na kamo sa imong nobyo kung living partner, apang hindi na madayon pa. Sa suludlon kinabukid nga bahin sa barangay Marandig, Kalinog, Iloilo, mayara sang tambi palad sa barangay kung saan ini ang inisyatibo sang alkalde sa Nasamit Jabanwa ngambot sa ngon isa ka seremonya nga tingob ang pagkasal. Samtang mga kalaslo na mo sanday Claire kag dito mo dia 29 anyos kag lonsay residente sa Nasamit nga barangay. Suno sa pahayag ni Claire sa Abril 29 sang gabi, gindakop sang kabarusan sinito bungod sa pending sini nga warrant of arrest nga may kaso nga murder bungod sa pagtiro patay sini sa iyang tiyo sa tuig 2012. Bungod sini, daw gingisi ang tagipuso ni Claire kag daw halos hindi mabaton nga pinakahulat-hulat sini nga tion sa pagbaylohanay sa matamis nga oo nila ni Nito nga natalana sa Abril 30. Hindi na, madayon pa. Gintistingan pa kung tani ni Claire nga mag-ayo sa kapulisan nga pasugdan sila anay nga patapuso na nga ilang kasal pero wala gid ini natuman. Dugang pa ni Claire sang adlaw na sang kasal, gindalaman sa gyapon sila ang ilang nga mga payo nga soksokon kag singsing apang ang lamesa nga para sa ilan ni Nito ang nangin bakante na lang. Ang mga ka-K5 ang halimbawa ni Claire nga bisan ano pa kabudlay nga ginahatag nga sitwasyon sang realidad siya ang nagapamatuod nga kaya niya hulaton ang iya nga kahagugma tubtob sila ang makasal. Balita nagikan sa Banwa, Singkalinog. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.